Mga adlaw sa isa ka semana. Hello mga bata! Ako si Ma'am April. Ang mensahe naton sa subong adlaw amo ang mapangalanan ko ang mga inadlaw sa kada semana. May 7 ka adlaw sa isa ka semana. Una, Domingo. Ikaduha, Lunes. Ikatatlo, Martes. Ikaapat, Miyerkules. Ikalima, Huwebes. Ikaanom, Biyernes. Kag ikapito, Sabado. Isa-isahon naton sila. Una nga adlaw amo ang Domingo. Adlaw para sa aton Ginoo ang Domingo, kung diin ang pamilya tungan nga nagasimba. Pero may iba naman sa aton nga mas gusto sang pamilya magpinay sa ila sulod panimalay, kag mag-ampo o mag-istorya parte sa Ginoo tungod sa pandemya. Ikaduha nga adlaw amo ang Lunes. Lunes ang unang adlaw sang pagkadto sa eskwelahan o kun buluthuan para magtuon. Ikatatlo nga adlaw amo ang Martes. Martes ang ikaduha nga adlaw sang pag-eskwela, kun diin kita nagatuon upod sang aton maestra o manunudlo kag mga kaeskwela. Ikaapat nga adlaw amo ang Miyerkules. Miyerkules ang ikatatlo nga adlaw sang pag-eskwela. Masadya mag-eskwela. Sa eskwelahan, makatuon ka mag-drawing kag magpinta upod sang imo amigo kag amiga. Ikalima nga adlaw amo ang Huwebes. Huwebes ang ikaapat nga adlaw sang pag-eskwela. Sa eskwelahan, masadya magtuon kag magpamati sa istorya sang aton manunudlo. Masadya man mag-istorya sa imo na eksperyensya. Ikaanom nga adlaw amo ang Biyernes. Biyernes ang ikalima o ulihi nga adlaw sang pag-eskwela. Sa sini nga adlaw, pwede ka na kasibilyan o magsuksok sang paborito mo nga mga bayo sa eskwelahan. Sa eskwelahan, may ara man mga pahampang. Ikapito nga adlaw amo ang Sabado. Sabado ang adlaw sang pagbinuligay sang pamilya sa pagtinlo sang panimalay, pagpahuway, kag paghampang upod sang imo mga abyan. Sa liwat, pila ka adlaw may ara sa isa ka semana? Ang sabat mo bala 7? Insakto. May 7 ka adlaw sa isa ka semana. Isipon naton sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. May 7 ka adlaw sa isa ka semana. Sunda ako. 7. Pito. 7. O, ikaw naman. Ano nga adlaw ang paborito mo? Nga paborito mo ang ini nga adlaw? Maayo. Kay kapamati ka sing maayo, tagaan ko ikaw sang bituon. Kag diri natapos ang aton klase. Hasta sa sunod naman natin nga pagkilit-anay. Bye-bye!